posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. Aksyon Balita, Sunday Edition sa Aksyon! Las 6:04 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye sa mga balita lokal. Nabalaka si Vice Mayor Elcid Familyaran, Chairman sa Bacolod Interagency Task Force sa Maghimo Matabo. In kasong halugan sang IATF National ang maginapatuman niya guidelines kag regulasyon pagkatapos ang Hunyo 15 nga Modified General Community Quarantine o kon MGCQ. Suno kay Familyaran ang padayon nga pagsaka sa kadamuon sa COVID-19 cases sa Bacolod, ang isa ka klaro nga basehan nga hindi pa dapat nga maghatag sang kumpiyansa ang gobyerno. Dugang pa ni Familyaran isa pagid kadako nga concern sang syudad ang posibilidad nga pagtugot sang National IATF sa pagbukas sang komersyal nga pagbiyahe sa maroplano kag barko nga ginapaabot magresulta sa pagpauli sang madamo nga mga Bacolodnon. Muna niya siyang pag-search ng security kay I think hindi man to sila pwede mapatiner siyang national government sa Manila and ang ekonomiya at lain na sitwasyon. So kung wala siyang business, wala success. Kabahin sa pahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran. Nadugangan sa isa pang COVID-19 cases sa siyudad sang Bacolod. Suno kay Dr. Grace Tan, spokesperson sang Bacolod IATF, si patient 22, ang isa ka 35 anyos nga babae nga land-based OFW, gikan sa Hong Kong nga karon naka-facility quarantined. Ang pasyente ang asymptomatic o kung wala sang sintomas nga ginabatsyag. Base sa advisory gikan sa siyudad, si patient 22 ang nag-abot sa Manila sang Abril 17 kag nagtiner sa isa ka quarantine facility kag nag-negatibo sa RT-PCR test. Ang pasyente ang nag-abot sa Bacolod pagi sa sweeper flight kag nakatapos ang 14-day quarantine period. Si patient 22 ay pahamtang sa isa ka isolation facility tugtog nga mag-negatibo ini sa virus. Ang Bacolod City ang may 22 ka COVID-19 cases, 12 ang naka-recover, 3 ang napatay kag 7 ang aktibo nga kaso. Gin-isolate na ang puloy-an ni COVID-19 patient number 21 upod ang 2 ka miyembro sang pamilya sini sa Zone 4, Barangay Handumanan, siyudad sang Bacolod. Sulo kay Barangay Kagawad Zinaida Kanto, hugot nga ginabantayan karon sang kapulisan. Sa idalom sang police station number 10, barangay officials kag barangay tanod ang gwa sang compound di patient 21 kag wala siya ginapagwa. Ginpahayag man ni Kanto nga nalakip sa gin-isolate ang 4 pa ka miyembro sang pamilya ni patient number 21 sa Zone 2 kag ginadulungan na lang sang food packs kag iban pa kinahanglanon samtang ginapaydalom sa 14 ka adlaw nga mandatory quarantine. Nadugangan man sang 2 ka COVID-19 cases ang Negros Occidental. Base sa Department of Health Western Visayas Center for Health and Development Case Bulletin number 79, positibo sa virus ang 63 anyos nga babayi nga OFW nga residente sang Pulupandan kag 50 anyos nga lalaki nga OFW nga residente sa siyudad sang Kabankalan kag karon naka-facility quarantined. Ginanunsyo man sa DOH 6 si patient number 22 sa Bacolod City nga 35 anyos nga babae nga OFW. Sa karon ang Region 6 ang may 29 ka aktibo nga kaso, isa ka gatos ang naka-recover kag 11 ang nagkalamatay. Nakapauli na sa ilatag sa kamapuloy-an ang 118 tanan ka mga OFWs nga ginpaydalom sa mandatory quarantine matapos nga nagwa ang negatibo nilang resulta sa ilang mga RT-PCR test gikan sa laboratorio sa Iloilo. Suno kay Councilor Israel Salanga, chairman sang Action Team on Returning OFWs sa Conatro, naglambot na sa 4 tanan ka mga batches ang tigang nga nakagwa gikan sa separado nga mga quarantine facilities apang ini
nga kadamuon ang mahimo pa nga madugangan bangod sa nagapaday nga pag-download sa resulta sa DOH Region 6. Dugang pa sang konsehal isa ini ka maay nga development bangod sarang naliwat nga makagamit ang syudad sa ang ila bakante nga lugar para sa mga OFWs nga ginapaabot magapauli sa syudad sa palaabuton nga mga inadlaw. Nagalao man ang konsehal nga kuntani wala na sang OFWs nga madugang pa sa listahan sa mga OFW nga nagpositibo sa COVID-19. Bukas naman ang Teresita Halandoni Provincial Hospital TGPH Molecular Laboratory para sa mabakulod noon nga ipaidalom sa COVID-19 test. Apang ini ang may bayad. Sunod kay Negros Occidental, Governor Eugenio Jose Lacson, kinahanglan sang Memorandum of Agreement sa tunga sang lokal nga gobyerno sang syudad sang Bacolod kag TJPH agud makomodar ang mga specimen nga ipadala sang syudad. Ginpatag naman ni Lacson nga ang bayad nga ginabulbanta magalabot sa 3,500 pesos kada test ang gamiton agud masustener ang operasyon sang laboratory. Ginkumpirma ni Lacson sa karon wala pa nakapadala sang test sa TJPH Molecular Laboratory ang syudad sang Bacolod. Ginabi-abi naman ni Lacson ang desisyon sang lokal nga panguluhan sang syudad nga magpadala sang swab test sa Western Visayas Medical Center bangod ini ang libre. Sa karon ang TJPH Molecular Laboratory ang makapatigayon sang kapin 200 ka mga tests sa kada adlaw. Nagpagwa sang panibagong nga schedule ang probinsya sang Negros Occidental sa mga sweeper flights sa masunod nga semana. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson nga ang tanan ng mga nagrense kag Bacolod noon nga nakagawad na sang ticket sa Philippine Airlines. Ang panugutan nga magbiyahe papuli sa probinsya kag pabalik sa Manila apang depende sa tinutuyo sini. Pagpatag ni Lacson para sa mga essential purposes gid lamang ang panugutan nga magbiyahe kaangin na lamang sa mga returning residents, locally stranded individuals kag mga empleyado sa mga essential establishments. Ang sweeper flights ng Philippine Airlines magasugod sa Hunyo 16, 17, 19 kag 21 samtang para sa Air Asia gintala na ini sa Hunyo 19 kag 21. Nagpanawagan si Lacson sa publiko sa kooperasyon samtang padayon man ang nagapauli nga mga overseas Filipino workers kag locally stranded individuals. Biyernes ng aga nag-abot sa probinsya ang 177 ka mga nagrense LSIs kag karon yara sa quarantine facility sa banwas sang Ibi Magalona samtang 17 naman ka OFWs na nakapauli Biyernes ng gabi sakay sa isa ka sweeper flight. Yes, sweeper flights na, but the difference now is that atong mga nakapanggal na ticket for a commercial flight, they will be allowed to take this sweeper flight. First of all, amo ni-limit ang mga tiga-negros lang get, no? Nothing goes Bacolod, of course, no? Ang kabahin sa pahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Sa iban nga balita lokal, nagtaliwan ang kapitan sang Barangay Mambulak, syudad sang Silay bangod sa carjack arrest sang Biyernes nga adlaw Hunyo 12. Ginkumpirma ni Silay City Mayor Mark Goles interview sa Aksyon Radio Bacolod nga ginbawian sang kabuhi ay sa isa ka pribado nga hospital sa syudad sang Bacolod si Barangay Kapitan Jojo Sumilier. Sunod kay Goles, Webes sang gabi sang nagareklamo si Sumilier sa iya nga himata nga nagalain ang iya pamatsyag kag iniyang giningagaw nga gindala sa hospital. Ginklaro ni Goles nga hindi COVID-19 ang balatian ni Sumilier. Si Sumilier ang nagasupres ang balatian nga diabetes. Sa karon magapungko bilang officer in charge sang Barangay Mambulak, syudad sang Silay, si Kagawad Hazel Cordero. Nagpalabot naman sang pagpakigunong si Goles sa pamilya sang kapitan. Ang health condition niya na diabetic na siya. At so, dialysis na siya. So, may masakit na gina siya. So, the other day, nagreklamo na siya. May matchat niya. Nagpasukat siya sa ambulance at around mga 10, 11 o'clock sa the other day. And then, pagdala siya sa hospital, in-cardiac arrest siya. Si Silay City Mayor Mark Goles. Sa mga balita national, kasos ng COVID-19 sa Pilipinas, mas sobra na 25,000.
Department of Justice nagpasiguro nga iga-review ang ginaduso nga anti-terror bill. Detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Para sa ating mga naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Moden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa Aksyon! Last 6:16 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa mga balita national. Naglapaw na sa 25,000 ang COVID-19 cases sa Pilipinas. Sa gin-report sa DOH kahapon nga adlaw, ang 607 ka mga bago nga COVID-19 infections, 504 diri ang fresh cases, kag 103 ang late cases. Sa kabugusan ng pungsod Pilipinas, ang may 25,392 ka mga COVID-19 cases. Sunod sa DOH, 5,706 na ang nakarecover sa balatian sa pungsod, kag 252 ang new recoveries. Nagsaka sa 1,074 ang death toll matapos ang dugang nga 22 nga napatay bangod sa virus. Sa karon ang pungsod ang may 43 ka polymerase chain reaction facilities kag 15 ka gene export laboratories. Nagpasiguro naman ang Department of Justice nga ila iga-review ang ginaduso nga anti-terror bill kasunod sang panawagan sang publiko nga basura ang kontrobersyal nga measure. Sa isa ka statement tigin pagwa ni Justice Secretary Menardo Guevara kahapon Sabado, ila iga-review ang proposed anti-terrorism bill nga independently o konsang independently kag objectively. Sunod kay Guevara, ginapangabay sang ilang ahensya nga magsumiter sa ilang komento sa proposed legislation sa Office of the President sa Hunyo 17. Una na ang ginaprubahan sang Senado ang mga measures sa atong Pebrero, kag ginsundan sa Kongreso sa atong Hunyo 3. Lakip sa mga punto sa nagapakamalaot, amo hindi klaro kag delikado nga probisyon sa bill, lakip na ang malawig nga pagkapreso nga wala sang na-file nga kaso ka sa sinuman nga persona akon grupo nga ginasuspetsohan terorista. Ginpahayag naman ni Trade Secretary Ramon Lopez nga ginatugutan ng mga senior citizens o kon 60 anyos pasaka nga magkaon kag mag-dine-in sa mga establishmento. Apisar nga ginapangabay ang mga ini nga magpabilin sa ila puloy-an. Sunod kay Lopez, ang mga tigulang ang gina-encourage nga mag-stay at home. Bangod na lakip sila sa vulnerable sector pero ginatugutan sila sa gobyerno nga magpagwa o kon maggwa sa pila ka specific nga rason.
Nagligad nga bulan ginpahayag sang National IATF nga ginatugutan ang mga senior citizen nga magwa para magtrabaho sa ginatugutan nga negosyo, magbakal sang bulong kag pagkaon o kon magpakonsulta. Una gintugutan sang gobyerno ang dine-in services sa mga lugar nga ginpaidalom sa general community quarantine. Umpisa Hunyo 15 pero 30% operating capacity gid lamang. Liwat nga pagabuksan ang isla sang Boracay sa regional tourism umpisa Hunyo 16, pila ka bulan na nakaligal matapos ginpatuman ang community quarantine bangod sa COVID-19. Sulo kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, ini ang ginkasugtan sa ginpatigan nga meeting sang Boracay Interagency Task Force sa Boracay sadtong Huwebes. Suno kay Puyat, handa na ang Boracay sa amat-amat nga pagbukas sang isla para sa mga turista bangod wala na sang kaso sang COVID-19 sa lugar. Pero suno kay Elena Bragger, presidente sa Philippine Chamber of Commerce and Industry Boracay, ina pa sa karon na klaro nga business community ang mga health protocol nga luyag ipatuman sang task force. Suno kay Bragger, handa ang ilahanay nga magbulig para mapaayo ang turismo sa isla karon nga panahon sang pandemic. Ginatugyan na sa National IATF kay Presidente Rodrigo Duterte ang pagdesisyon angot sa masunod nga tikang para makontain ang paglapta sa COVID-19 pagkatapos ng Hunyo 15. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque nga mayara sila sang rekomendasyon kag ang rekomendasyon ang nakadepende na sa Presidente. Dugang pa ni Roque, ilan nakitaan nga wala naganubo ang COVID-19 cases sa Metro Manila kag syudad sang Cebu pero kung ano ang paghimuon ilan na inig natugyan sa Chief Executive. Sunod pa kay Roque, ang Metro Manila kay iban pang lugar nga ginpaidalom sa GCQ ang pwede nga mag-transition sa MGCQ o kung magbalik sa Modified Enhanced Community Quarantine o kung magpabilin sa GCQ. Sunod pa kay Roque, wala sang makapakot kung paano magdesisyon ang presidente. Sa dugang nga mga balita national, ginabanta 13 bilyones pesos ang nadula nga income sang PCSO samtang ginapatuman ang community quarantine bangod sa COVID-19. Sulo kay PCSO General Manager Roina Garman, ila ginabanta nga madula sa agensya ang 32 bilyones pesos sa kada quarter o kon 13 bilyones pesos ang posible income na dula sa itong lockdown. Bangod sa pamahog sa COVID-19, gin-suspend ang gaming operations sa PCSO humalin Marso. Sulo kay Garman, nagpadala na sila sang sulat sa Office of the President angod sa pagbalik sang ila lotto outlet operations. Igapatuman sang PCSO ang minimum health standards. Iga-requirement sang PCSO ang mga betting booths nga magbutang sang screen para sa proteksyon sa tunga sang agents kag bettors. Ginaduso man sa PCSO ang digital system sa pagtaya o kung pag-usar sa mobile application kag pagtugot sa automated betting machine para hindi na kinahanglan ng face-to-face nga pagtaya. Sa tion nga magbalik ang loto, ang presyo sang ticket ang maganubo humalin 24 pesos pakadto sa 20 pesos. That's size 22 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalya sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
Aksyon Radio. Magkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon Radio, Bacolod sa Aksyon Balita, Sunday Edition. sa Aksyon. Las 6:25 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Matapos makarecord sang panibago nga kaso sang COVID-19, liwat ginpaidalom sa lockdown ng 11 ka mga residential estates sa South Beijing Fengtai District, lakip ng siyam ka mga kindergarten schools. Ginpahayag sa mga opisyal nga kalabanan sa mga panibago nga kaso ang record malapit sa meat market, sa diin ginakonsiderar nga ini ang una nga kaso sang COVID-19 makaligad ang duha ka bulan. Naibaluan ang panibago nga nagpositibo ang ginalakipan sang 3 ka market workers, isa ka bumalakal sa merkado, kag 2 ka empleyado sang China Meat Research Center. Gilayo naman nga nagdeploy sang ginatos ka mga pulis kag paramilitary forces sa 2 ka merkado ang China sa ginakabig nila wartime mechanism agud mapunggan pa ang liwat nga paglaptas sang balatian sa iban nga residente. Madumduman sa Wuhan City, China nagumpisa ang outbreak sang virus. Kag sa ato naman nga sports balita, umpisa Lunes ginapareport na sa tagsa nila ka mga teams ang players sa National Basketball Association o NBA. Kung madumduman umpisa pa sa itong Marso 11, ginsuspender na mga hampang bangod sa coronavirus pandemic. Sa karon yara sa 22 ka teams lamang gikan sa kabilugan nga 30 ka mga teams ang magapakigbahin sa restart sang season kag playoffs. Base sa ginhatag nga schedule, ang postseason na mag-umpisa sa Agosto 17. Ang NBA Finals naman ang dapat mag-umpisa sa Setyembre 30 sa diin. Ang Game 7 ang paghahampangon sa Oktubre 12. 3 ka adlaw antes patigayunan ang 2021 NBA Draft. Samtang ang training camp para sa 22 ka mga teams magapadulong sa Walt Disney World Resort sa Florida. Ang gintalanan naman sa Hulyo 9 tubtob Hulyo 29 antes ang restart season sa Hulyo 30, 2020. Las 6:27 Aksyon Radio Philippines Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition karon nga adlaw Domingo Hunyo 14, 2020. May nga lang da sa aton mga ka-aksyon nga nagamonitor sa aton subong aga sa aton nga Facebook Live kag sa ilang mga radyo. May nga aga madamo gid nga salamat. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu, una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.